namon nga programa para ini sa inyo tanan. Oops, kalintian na siya makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na, tungod yari na ang Nice Yaga Joke Time! Nice Yaga YouTube channel. Ang nagapalangga sa imo. Ang nagapalangga sa imo. Ang nagapalangga sa imo. Oy, anong natabo sa imo mas kubado? Nga nagapangasubo ka? Oo. Nadumduman ko lang abi si Lolo Tasyo. Ako man gani. Nadumduman ko man si Tasyo. Basta nasubuan gid ko yakon. Madumduman ko si Lolo Tasyo o Lolo Ilyong. Nga man mas kubado, haw? Kay ti, wala na siya eh. Gani man. Wala na siyang may malibre sa akon kape. Si Daniel ina. Nagipakadto diri. Bilibig ko ni bala sa iyang. Bisan hindi siya makakita pero nagapaninguha gid ni makalakat. Kamakakadto sa lugar na gusto niya. Kaduan. Ari na siya. Hi. Hi, Catherine. Balaan mo gidayon nga ako no. Bisan hindi ka makakita. Oo. Tungod, hindi man makakita ang mga mata ko. Pero masanag ang tagipusoon ko nga nakakita sa imo. Ayaw ba? Daniel, kung tani ko makakita ka lang, makita mo gid ang katahom sang palibot. Ilabi na gid ang mga kapispisan. Nabatian ko sila, Catherine. Tuod? Oo. Abi mo? Gusto ko lang nga ipahibalo sa imo nga. Ginuyatan mong kamot ko. Kat, kung hatagan mo lang ako sang tsansa, ipabatsyag ko sa imo nga ginahigugma ko ikaw. Daniel? Oo. I love you, Catherine. Daniel. Kanugon. Kanugon nga. Kanugon nga hindi ako makakita. Talaksan ba lang sa pagigugma nga? Isa ako kabulag? Daniel. Catherine, pamatud-an ko sa imo nga ginahigugma ko ikaw. Himuon ko ang tanan bisan hindi ako makakita. Daniel. Kaya wala ako nga. Hindi magpasagot ang pamilya mo. Paano mo nahibalaan? Tungod na batyagan ko, Catherine. Sang nagkadto ako sa inyo. Wala pa man ako nakapangaluyag apang nakaibalo na sila nga. May tuyo ako nga pangaluyagan ka. Daniel. Catherine. Patawara ako. Apang, hindi ko mabalusan ang imo paghigugma. Tungod hindi na pagpadayo na maluoy ka. Kisa tag sa kapag sambit mo sila ng mga tinaga. Nagapabatsyag inasang kasakit diri sa akon kasing-kasing. Once there was a love. Ano niya ang kadramahan ng inyo, man? Nay, Toy-Toy? Ay, siyempre. Ari kami nagapamati sa inyo. Katawahay sa inyo, di ba? Kwan, ano lang ko pangaluyag kay manang mo. Kwan, hindi pwede. Kabalo ka, bawal eh. Noy, Aryo, may 100 ko di.
wala pa man na problema. Total, gapangaluyag ka pa lang man kay Manang. Gwapo eh. Nagapangaluyag lang si Manong mo, Daniel, sa ako, Noy. Wala problema nang, basta si Manong. Ako yan, oy. Pwede man ko magapangaluyag kay Manang mo. May 200 ka, haw? Gwapo. May katumananayhan ang pagpalanggaanay ni Daniel Cabilla kag ni Catherine Baldado. Mayong adlaw. Oy, hala. Pero charurot, ari ka? Oo, kaya para makabisita man di sinyo Lolo Ilyong, mas kubado. Mayo siguro. Kantahan mo kami, anay, pero charurot, para malingaw kami. Ang imo bala nga paborito? Ang imo bala idol nga si Perot Pichelier? Ati, wala problema. Kantahan ko kamo. Sige, bay, kay mamati kami. Kung sa diin ka man karon, damdaman ang gahilibion, ang dughan kong ginauhaw, ikaw lamang ang makapaungpaw. Abaw! Naya, porte nga abilidad ba? Abi, isa pagid bi pero charorot. Wala problema ang paborito ko Abe, sige be. Malino ang kagabihan. Wow! Mangingaw nga walay sangli. Puwerte. Nakita ko ang iyong kagayon, nga sa akon may pag-ambi. Ay, naya. Wow, puwerte. Abi, kantahi pagid kami be, pero charurot sang kanta nga. Inang sadya bala? Ay, man. Ang paborito, bala ni pare ko Doroy, haw? Ang ginanamian ni Toto Ricky Amante, Sige, kantahi kami, be. Walang problema, Sa hiyad sang sapa, sa kampo nila yu, may turiting manok nga ginarado, nalikwa napit isa unita, mga has magsulat sang kamot yang tuo. Tararatat. May kanta ka man pero charurot nga lites? May ara man. Aba, do gusto ko na mabatian aw. Sige, abe. Kanta ha, abe. Ari mo, Hingatan mo siya. Binaliwala niya ko dahil sa'yo. Ay, abaw. Imanya, sino itong naghaboy sa akon sang labador? Ako, nga Oh, ikaw galiga. Puli ta nga. Mayo pa siguro. Malagaw-lagaw anay ako. Aring ako baston. Malagaw-lagaw anay ako. Malibot-libot ko di. Di na ito nga lagyan man. Ay, ari. Nabungguan ako. Abrihan ko nga mong pertahan. Grabing tunog sa mong pertahan ba? Doba ba? Aba, sa ting ka ba ka to, Daniel? Ba, Julia? Ari ka? Oo. Hindalong ko si Manang. Kay gusto yagid ka di katuan, Manang Daniel. Pwede bala ako makasulod sa inyo? Pwede? Uyat kay Manong Daniel nang. Pasensya ka na, Daniel, ha?
Kabudlay kon, pareho kita nga hindi ka kita. Para sa akon, hindi mabudlay kon pareho kita nga blind. Mas mayo ganina nga makaintindihan na kita kay pareho kita nga hindi ka kita. Ah, damayo haw? Naisyaga YouTube channel. Ang nagapalangga sa imo. Ang nagapalangga sa imo. Ang nagapalangga sa imo.